Milyon ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ginatulok naman niya ako nga daw may kaakig. Kaugalingon mo lang ang importante sa imo. Kinahanglan mo nga tubangon ang ginbuhat mo. Kay kung hindi, kadamo sa mga tao ang mahalitan. Look, wala mo mahangpan. Ano pa ba lang kinahanglan mo nga hangpon? Nakita mo na ang natabo. Hindi. Kinuyatan niya ako sa butkon. Kagang iya mga mata. Nagapula nga nagatulok sa akon. Magpamati ka. Hindi kay kaugalingon mo lang ang paminsaron mo. Katungdanan mo nga sulbaro ng gamo. Kay ikaw lang ang makahimo sina. O sige, maminsar anay ako. Masulod anay ako sa banyo. Maligo ako. Daw naumpawan man ang kainit ka ginabatsyag ko. Ginagapahulom ako sa tubig dali sa bathtub.
tubtub subong. Daw ini ako makapati. Nga mabuhat ko ang tanan nga ato ka ina. Kag ina, tungod sa bulig man ni Ado. Ay, husto. May nadumduman na ako nga ipamangkot sa iya. Mamunlaw na ako. Kag mag-ilis, makighambal ako sa iya. Ado, may ipamangkot ako sa imo. May aswang, kapre, kag sirena man balas ang panahon mo? Wala siya nagkasabat. Sa baylo, nagtulok siya sa guwasang bintana. Ado, siling ni Manang kay Lola. Wala man kuno sang nahalitan. Ado, magpamati ka. May proposal ako sa imo. Una, gusto ko nga ihambal sa imo nga hindi husto ang pressure nga ginahatag ninyo ni Lola Estrella sa akon. Naglaghong lang siya. Apang pawalaan ko lang siya. Hindi inahusto. Wala ninyo ako ginahatagan sang tsansa nga makapaminsar kag makadesisyon sang para sa akon. Hindi ina maayo. Hindi ba namin sa balatsagon? Kag isa pa, ginhimo ninyo ato tungod na hadlo kamo sang mahimo nga matabo. Pero Sala mo gihapon. Kag kinahanglan mo nga tadlungon. kag ina ang rason. Kung nga nakadesisyon ako nga pangitaon atong aswang. O kung kapre, kag sirena. Kag kinahanglan nga buligan mo ako, Ado. Kay buligan ko man ikaw nga makakita sang paagi para mahukas ang gahom sang singsing sa imo. Kinatulok naman niya ako sang masakit. Nakibot ka, no? Nga kinahanglan pa ako nga mag-deal sa imo. Kay mahimo ko man lang gani ikaw nga suguon. See? Amo inang buot ko silingon ka ina. Hindi pwede nga ginakuhaan sang matarong ang tawo. Ari na kita sa 22nd century. Hindi na dili uso ang slavery. Hindi husto nga buhaton ninyo ato sa akon. Kag hindi nyo man husto nga buhaton ina sa bisan kay sino. Pero kung magwa nga great evil darkness ka, pareho sang sugilanon sang pamilya namon, kinahanglan nga punggan ka. Pero kung mapamatud-an mo, nga wala ka nagapanakit sang tawo, buligan ko ikaw nga mahilway sa singsing. Kag kumbensihon ko man si Lola, kag si Tita Estrella. O ano? Gusto mo man iniindi bala? Kung makahusga ka sa akon ka ina, grabe ah. Kinlikaw niyang iya panulok. Hindi ka magsiling ah. Psychopath ka, gid. Ado, buligi ako. Kay buligan ko man ikaw. Hindi ako makigdil sa isa ka tigadluman. Ano?
Matuod? Nagapasugod ka na? Oo, tita. Maayo kun amo. Kung makuha na nato ang mga ingredients, paano naton makita ang mga hanto? Madali lang inaani ka. Kung makuha mo na ang mga ingredients, makahimo na kita sang pusyon. Nga makababalik sa ila sa bato nga sumpa. Kag amo man ina nga pusyon, ang aton gamiton sa orasyon. Para nga mapatawag sila. Mapilitan sila nga magpalapit tungod sa orasyon kag pusyon. Anika, apo. Sigurado ka bala? Sa banta ko, hindi ka man gusto nga sabton ko na ina, Lola. Ito nakibot kinang amiga ni Lola. Tita, buhaton ko ang kutob sang akon masarangan. Siyang nagligad nga si Mana. May nakita nga aswang sa banwa nga ini. Utod ang iya nga lawas. Hindi bala, tita. Usually, sa kapis makita ang mga aswang. Inang utod nga mga lawas. Sa diin ka bala na bilong, Anika? Wala ka bala makabati sa water kag air transportation? Ay, Lucas, magpahimuyong ka lang dira sa sabak ko. Hindi ka na magsagad sang gahod. Kay base kung maistorbo mo si Ado. Do kadalong gid nga daan sang ginapamensar niya. Sa diin bala kita una mangita sang ingredients, Tita Estrella? Sa merkado sang banwa kita mauna. Guyong? Malayo pa bala kita? Mga pila ka minutos pa. Mga 45 minutos pa, ma'am. Bali, amo sining matabo, Anika. May ibutang kami nga butilya sa lana sa bag mo. Kag malibot-libot ka mo ni Ado sa merkado. Lana? Oo, Anika. Himo ina sa lubi kag iban pa nga mga tanong. Kung may magpalapit nga aswang, mabukal ina. Kag maawa sa suludlan. Amo bala, tita? Oo, Anika. Makabulig ina para nga makita naton ang isa ka aswang. Dason, hindi kita magpasatom. Sundon naton siya. Kag mahulat, tub-tub nga magdulom. Hulaton naton siya nga magtigbaliw. Kag pangitao naton ang utod sang iya nga lawas. Dira kita makuha sang dugo. Paano kung hindi siya magtigbaliw? Kag nga hindi siya matigbaliw. Basi kung masako siya, kag wala niya na schedule nga magtunga sang lawas niya. Basi kung makaisa lang sa isa ka bulan lang siya nagatigbaliw. Kag natapos na ato sang nagligad pa nga si Mana. Matigbaliw siya. Sigurado ako sina. Isa na lang ka pamangkot, tita. Ano inaani ka? Paano kung hindi mag-awas ang Lana? Paano kung wala sang aswang sa merkado? Nga abala nga ka negatibo sa imo. Ay, sorry lang, tita. Pagkatapos sina, butangan naton sang asin.
Abo, ahos ang katugasang iya nga lawas. Para nga mapatay siya. Patsyon naton ang aswang? Ano sa banta mo? Ginsend na ni Manong ang app nga ginasiling niya sa akong tablet. Oy, ano ba na ang ginasagad mo lantaw dira sa tablet mo? Kaila ka pa nga nagatutok dira? Oho, nagapalang dalom ng mga mata mo ho? Ginalingaw ko lang ang akon kaugalingon la. Sa amo sini nga sitwasyon subong. Ay, amo inang mabudlay sa mga kabataan subong. Magustuhan pa nila nga mag-atubang sa computer siyang sa makighambal sa mga tao. Masarangan man namon ina nga sabton ang pamangkot mo, Anika. Ate, ano bala ang nakita mo sa Google? Siling sa article nga nabasa ko, ang tsuri nga ginhalinan sang aswang, engkanto kag mga kapre, amo ang civil war sa langit. Si Miguel Arcangel, amo ang namuno sang mga anghel sang Diyos, bato kay Lucifer, kag sa mga rebelde nga mga anghel. Kag napierde ni San Miguel si Lucifer, kag ginpahaboy sila sang Diyos sa impyerno. Apang may iban man nga mga anghel nga wala nag-apin sa Diyos, kag kay Lucifer sila nag-apin. Mas ginpili nila nga mag-abstain. Gani ginhaboy sila sa kalibutan sang mga tao. Kag sila, amo ang nangin aswang kag mga engkanto. Naghalin ina sa Kristiyano nga pagtuluuhan. Kag naglaplag ang pagtuluuhan nga ina sang mag-abot ang katsila diri sa aton pungsod. Apang antes sila mag-abot, may mga sugilanon na bahin sa aswang kag sa mga engkanto diri sa aton. May mga sugilanon na kundiin sila naghalin. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa Paguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan.
Once, there was a love sa kasaysayan. Halok. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nga nagpapilin pa ako sa luyo mo. Para mas lang masakitan? Hindi ba tuod ina? Mas gustuhon ko pagasakiton ng kaugalingon ko sang sasakiton ka, Camila. Please, hindi pagtugtag ang magbulagan naman kita liwat sa kahigayunan ngayon. Kag hindi na naton pagdugangan pa nga mausik ang mga panahon sa kabuhi naton. Tama na, mata. Apa nga Nga Kinahapulas na yung nawong ko. Nga gusto mo ako palayuan, Camila. Tungod nakatuon na ako nga magpadayon bisan wala ka sa luyo ko. Ginatorture mo ako, Camila. Apang matuod na ginahambal ko. Paano naman ako? Mapati ka man kag sa inti. Ikaw lang babae nga ginapakamahal ko sang amo sini. I never got over you, Camila. God knows. Gintiguhaan ko. But I guess I gave up the struggles a long time ago. Wala ka binadula din sa kaisipan ko kag kasing-kasing ko. Please, Camila, tama na. Don't say things you don't mean. But I mean it! Camila. Please! Hindi ini pagbuhata sa akon, Mat! Hindi pagbuhato ng ano. Kinapilit ko nga kalimtan ka. Apang ginapaputlayan mo ako. But I can't be helped. Please, stay, Camila. Kung ginapaminsar mo nga karelasyon ko si Nika, nagsala ka. Isa rin siya kaabyan para sa akon. Ginatag ko na sa imong rason kung nga wala ko mahatag sa imo santo. I love you. Please, stay. I love you so much. And it kills me. What? Camila. Kinalukan niya ako. Kag wala ako sang kaisog. Agad nga punggan siya. Kinahanglan ko ba lang nga magsugal sa ikaduha nga kay gayunan? Hindi ko na mapungkan ang kaugalingon ko. Balusan kong iya mga halok. Camila, nagbalos ka sa halok ko. Matt, I love you. I love you more, Camila. Kag wala ko ikaw nalimtad bisan makaisa. Karika. Matt, kinakot mo ako. Kabugat bala sa akon. Ibutang ako. Dito ko ikaw ibutang sa kama. Aga na gali. Good morning. Breakfast is ready. Good morning. Ala, kasweet sa iya. Nagluto siya sang pamahaw. Having a second thoughts? Wala. So, kamusta pa matyak mo? Wonderful. Sigurado ka? Mat, ikaw ah.
Sorry. Nabala ka na ako eh. Nag-blush ka. Kaya it reminds me of the same old Camila I met before. Anong puot mo silingon? Well, hindi ako makasiling nga ikaw paghihapon ng Camila nga nakilala ko. Buang. Nakibala ako. Pero hindi mo makuha sa ako ng mamag ko. Nobody loved the old Camila. I did. Buang ka eh. Sino man abing maluyag sa isa ka babae nga old-fashioned? Ako gani. Hindi bala nagalaya ng buot ko tungod kadang mo sa no isikation kagsara ko. Naging mahuyang ako. Tungod mga bata pa kita sadto, no? Natingala gid ako. Nagapangaki ko sa crush mo nga wala sa rason. Ilabi na gid kung iistorya mo siya sa akon. Dapat dito pa lang naibalaan ko na. It doesn't matter now. Ang importante, naghangpanay na kita. Oh, nga na ginawa ka sa madalom. Masugal na naman ako. Please, sakay gayunan nga ini. Don't let me down, Matt, ha? Kay feeling ko, hindi ko na makaya kung masulit pagid ang natabo sa nagligad. Hindi mo ni paghinunusuran. Kinapangako ko na sa imo. Pero may pagabay ako sa imo, ha? Ano, ina? Pwede ba na? Kung may di paghangpanay nga matabo sa aton, hindi mo ako pagpalayuan. Depende lang. Kung may rason, para nga hindi ko ikaw pagpalagyuhan. Ara ka naman, ha? How about, we make up for lost time? Nga ka mamatok ako. Kay amo gani inang gusto ko, no? Si Krista, tawagan ko siya karon. Suya na gid ako sa imo, ah. Nga nga wala kigid magpalugit sa temprano pa. Kaysang sinima lang natabo eh. Isa pa, daw nagkapangapkap kami liwat sa kadulom ni Matt. Kag hindi ako gusto to rush things. Siling ko gin eh. May lain gid nga hitabo sa pagpauli mo ngayon na eh. Karon, sigurado ako nga madugayan ka gidira. Nakaibalo na pala si Papa mo bahin kay Matt? Wala. Kag hindi ako interesado nga ipakilala siya kay Papa. Nga naman? Krista, daw kasubong lang ina nga nagkuha ako sang bato kag ilampo sa ulo ko kun matabo. Kilala ko gid ang akon amay, no? Hindi gid siya magkumporme kay Matt. Tangaan naman. Pobre gwapito bala ang tipo sang hani mo? Bruha, hindi gid man. Pero maayo nga tawo si Matt. Kag maalam siya. Pero hindi siya manggaranon, pareho sang iba niya lalaki nga ginarito ni Papa sa akon. Ano? Matuod na. Pero matuod, handa ako nga magsudan sang asin sa luyo ni Matt. Tungod anad na ako sa pigado nga kabuhi eh. Ang ginakabalakan ko lang, amo ang balatsyago ni Matt kung makahibalo siya. Kung makahibalo siya nga sopa kang amay mo sa iya? Oo, Krista. Ay, dako matuod din nga problema.
Pero I don't care about Papa. Kag wala ako sang labot sa ihambal sang iban. Nakahibalo ako nga tuman ang kabalaka mo. Or else, hindi ka magproblema sang amo sina. Husto kagid Krista. Kag ginapananaw ko ng eksena sa tion nga iatubang ko si Matt kay Papa. It could be embarrassing, humiliating, and degrading. Nagahibalo kagid kun ano ka selfish si Papa. Oo, Camila. Nakahibalo ako. Tugtog subong. Nadumduman ko pa. Sagtong gintampa ka niya. Kaginsupak mong kagustuhan niya. Pwerte ang kadlo ko sang tion nga to. Apa ang pinakamanami? Kay gintindugan ko ang desisyon ko. Apang jutayan ka na niya ginsikway. Wala na ako sang labot subong Krista. Kasabanta ko, kuhaon niyang palanublion sa tion nga makahibalo siya sang bahin sa amo ni Matt. Wala ka mabalaka sina? Mas maayo gani siguro kung matuuro niyang paandam niya. At least, sa katapusan, mangin malipayon ang madrasta ko kag ang stepsister ko. Sigurado nga bilog nga si Mana sila nga mag-celebrate. Kag hindi mo mahimo nga mapasugtan ina, hindi bala? I think I could. Ano? Ay, Camila. Hindi sila pagpalagyuhi. Hatagis na sang away nga hindi nila malimtan tubtubuhi. Kung plano ko nga supako ng kagustuhan ni Papa, dapat subong pa lang. Batunon ko na ang posibilidad, no? Ano abi kung istoryahon mo siya? Bisan sa katapusan na lang ation. Wala man gihapon sang pulos, Krista. Wala siya nagkapamati sang rason eh. Kag kilala ko gid siya. O di, paano na lang ina? Ay, ang mahimo ko na lang, maminsaraan ako sang maayo. Dapat lang nga buhaton mo ina. Sa subong, mag-enjoy ka na lang kaupod sa imong nga honey. Hoy, ipakilala mo siya sa akon kung magbalik ka na dito sa syudad, ha? Pwede? Buhaton ko ina, ah. Promise. Anong ginhimo mo sa mga panahon nga wala ako? Chasing skirts. He? Joke. Ano gusto mo nga mahibalan? Bisan ano? Mabudlay ba lang engineering? Well, okay man. Bisan paano. Wala pa dula sa ako ng scholarship sa university. Paano? Kung ako sa lugar mo, nag-nosebleed gid ako. Amo ba rin na kung nga psychology ang ginkuha mo? Tugod na hadlok ka sa mga numbers? Husto ka. Kagalos kalabanan man siguro sa mga babayi, no? Pero okay lang sa akon. Kung hindi maayo sa numbers ang mga babayi, ang importante nga kilala siya sa kasing-kasing ko. Bisan hindi pa siya maayo nga magpamisti. Okay lang sa akon. Matuod din na. Ang buot mo silingon. Mas gusto mo ang personalidad ko sadto? I love everything about you. Everything? Oo naman. Bisan ka ba doon mo magpamayo sadto? Ginpakamahal ko man. Matt? Matuod din na. Uti, nga daw wala mo man lang ako ginasapak sadto, wow. Tugod bata ka pa katama sadto eh. Kag wala pa sa ideya sa lakat sang kalibutan. Ano sa banta mong rason nga ginabantayan ko gitikaw sadto? Tungod, hindi ka gusto nga ginaihig-ihig ako? Pero sadto na, sa mga bata pa kita. Apang sang nagdako na kita,
May mga tion nga ginabantayan ko ikaw sa lain nga kabangdanan. Ano? Wala ka makibalo. Apang lain ang kinalain sa babae kag lalaki. We are animals kung kaisa. Ginapanawang namon nga inosenteng kaugalingon. Pero kami kita nakibalo kung ano ang nagalakat sa amon kaisipan. Nga daw mga monsters ka mo, amo bala. We could be kung gusto namon. Pero salamat ha. Kay ginbantayan mo ako. Kinahanglan buhaton ko. Nga Tungod sa likod sa nga akong kaisipan, nakibala ko nga ikaw ang gusto ko para sa akon. Kaya, edi ako gusto nga mangin kabahin sang kabuhi mo ang crush mo sadto. Pero, naging tulod mo ako sa iya sa duwaw. Tungod ang laom ko siyang gusto mo eh. Lain ang gusto, lain man ginapakamahal no. Ginapilit ko man lang nga magustuhan siya sadto. Kay wala mo ako ginasapak mo. Kaya ginapakigbatuan ko paganing feelings ko sa imo. Sa nasiling ko na, ginakonsensya pa ako sadto. Ginakonsensya ko no, abi. Pero, sige man ang halok niya sa akon. Naglaom lang ko kay. Are you sorry? No. Sangsan mo pa napinsaran nga mahal mo gali ako. Sadto naglakat ka, kaginbayaan mo ako. Pero, hindi ko mahimo nga bayaan ka sang dalayon. Naglakat ako, pero nagpabilin sa doog nga ining kasing-kasing ko no. Corny. Pero nagustuhan ko. Amo mo ako sinakapalangga. Nakahibalogid ako nga natakaan ka sa mga corny nga mga tawo. Magluwasan sa imo. Wala man ako sang pilian eh. Che! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number one! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Si Mr. Martin, miyembro sang negosyante attorney. Kag manggaranon siya. Manggaranon sa ako namay. Gani ginbato nilang iya tinaga nga daw isa ka ebanghelyo sa Biblia. Sugiri ako, Ben. Wala kakit ba na sang kwarta nga natago? Wala ko sang kwarta nga mo sinakadako, attorney. Sinula nga mangungumang mayara sinaman? Wala. Wala, attorney. Apang bayaran ko ina sa kamatamat. Matrabaho ko sa iban. Manguma ako sa iban kung kinahanglan. Mabayaran ko lang ang utang sa ako na may sa kamatamat. Kung tugdan mo ako, attorney. Ang matuod,
Ginhambal ko na ina kay Mr. Martin. Apang hindi siya magpasugot. Oh. Hindi siya magpasugot? Apang nga, attorney, ha? Makuha manggihapon niya ang iya kwarta. Ayhan may business nga galastuhan. Gani nga kinahanglan niya ang kwarta sa bungkid. Mo nagid bala sa sina kapigado? Nakahangop ako sa imo, Ben. Apang ang layi. Ang kabatuoran amo ini. Ginpahulam niya sang kwarta ang imo amay, sang tion nga kinahanglan niya ang amo nga kwarta. Kaga ginkasugtan nila ang kwarta nga ina, ngay balik sang imo amay sa natalana nga tion. Kaga ginakasubok ko niya ang natabo nga ini. Apang bagod nga kinahanglan niya ang kwarta, wala sa sang mahimo, kundi nga mag-akusar nga bayaran siya sa estado. Anong buot silingon sina, attorney? Ang buot silingon ang uma, kag mga duta sa palibot sini. Pati ng balay kag mga gamit sa sunod sang balay, amo ang ginatawag nga estado. Kag si Mr. Martin, nagakadapat nga bayaran sang estado. Kag bagod wala ka sang ibahid nga kwarta, ang estado amo ang kolateral kag kinahanglan nga ibalik ka ina. Ano? Hindi niya ina mahimo, attorney? Mahimo, Ben. Ang propiedad, ibaligya sa highest bidder. Si Mr. Martin bayaran sang kwarta nga binaligyaan sang duta, kag ang nabilin sa kwarta sa binaligyaan sang duta, amo inang ibayad sa imo, kag sa iban pagid nga manunubli. Hindi! Hindi, attorney! Hindi ako magpasugos yun! Hindi! Kinakasubo ko, gid, Ben. Apang wala na ako sabay mahimo pa. Tanawon ko lang Palihog magpungko ka na, Ben. Kaga hambalan naton kung anong aton mahimo sini. Attorney, hindi ko yung magpasugot siniya. Hindi ko yung mapasugtan yung matabo ini, attorney. Ang ako niloy. Wala pa sa mga pawis nga matayos sa ako namay. Kung madula pagid ang puluyan niya, mano na lang siya, mano kami. Attorney mo na lang inikatapusan nga ginapanag-iyahan namon. Ben, palihog magpungko ka, anay. Attorney, may mo lang makigambal ako sa iya. Ha? Hambala siya. Bayaran ko ang kwarta niya sa sunod sa isa ka bulan. Lantawon ko lang kung magpasugot siya. Attorney, wala kami nagkulang sa iya. Ugaling wala lang kami sa kwarta nga mo sinakadako, agad nga mabayaran sa dayon. May kilala ka ba lang mahimo mo naman sang kwarta? Agad nga ibayad sa utang nga ini? Wala gani, attorney. Wala man ako sang kilala nga mahimo ko hulaman sang amo sinakadako nga kantidad. Kung may aragin man, mahuya man ako magpangutang. Wala kami nagapanghulam, attorney. May rason siya si tatay kung nga nabuhat niya ina. Kung nga naghulam siya. Amo pa lang niya ina mahimo, attorney. Amo pa lang ina. Maayo ka nga anak, Ben. Kag mapabugal kagid sa imo amay. Kutani ina ko hindi marimati ang iya uma, attorney. Nasugid ba na niya sa imo nga ang uma among ginkolateral niya sa loan? Wala, attorney. I see. Attorney, maluoy ka man ay. Pangabaya si Mr. Martin, basi kung magbago man ang kaisipan niya, piliton ko nga mag-ubra, dublihon kong lawas ko para nga mabayaran lang ang loan namon. Attorney, sugiri sa sina. Okay, tilawan ko lagi na, Ben. Salamat kita, attorney, ha. Amo lang yung kinapangabay ko sa imo. Ate, sige ha. Amo na ako. Sige, Ben. Maayo kagatawo, Ben. Pareho kagit sa imo, amay. Apang lain man nga klase sang tao si Mr. Martin.
Kaginakasubo ko, kid. Apang wala man ako sa mahimo nga mapunggan ang pagbaligya sa inyo property. Wala pagihapon si Susan. Sus, nga ba ginapanigban mo gid si Susan? Husto na sa edad, hindi na sa bata. Gani, hindi na pagbantay ang tanan niya nga mga hulag, Hindi lang ako maluyag nga mag-upod-upod siya sa tawo nga ina. Sino nga tawo man? Si Juna Ramiro. Hindi magpati sa akon si Susan. Bisan ano pang ihambal ko sa iya. Apang sa tion nga magpadayon siya sa pagpakighirop sa Junar nga ina. Patod nga mahilibion gid siya sa pila ka adlaw. Nakapiho ka gid sila, haw? Wala gid ako magsala. Pero si Junar yang nga naluyagan man, nga nagustuhan gid niyang tao nga ina nga pariwa kay Junar. Samtang madamo man sa lalaki dira nga pwede niya mapilian? Ay, sa banta ko. May kahilabtanan ini kay Maria Luisa. Ano? Hindi man ako makahagop sa imo patsi mo. Kagano naman yung labot nila ni Maria Luisa, ha? Ano naman nga istorya inaya? Halinsang jutay pa na sila. Naluyagan niya ang tanan nga butang nga ara kay Maria Luisa. Dumduman mo atong bisikleta nga ang kulor pula. Ginhaboy niyang iya bisikleta. Kaging kuha ang bisikleta ni Maria Luisa nga ang kulor blue. Kag kung baklan ko sila sangkot, ginhaboy ni Susan ang iya kot. Kag kuhaon man niya ang kot ni Maria Luisa. Kag nakadumdum kasadtong isa ka solterito nga lalaki sa eskwelahan. Mag-abyan ina sila ni Maria Luisa. Apang sang mag-intra si Susan, nag-away sila sang iya magulang. Kag kung sa ano natabo, wala ako makahibalo. Apang masami ko makita si Maria Luisa nga nagahibi. Apang hindi man siya magsugid kung ano ang gamo nga gintuga ni Susan sa iya. Madugay na atupat siya. Mga bata pa man to sila. Kag nalimta na gani ina ni Maria Luisa. Kag hindi ako makahagop kung ano yung labot ni Susan kay Junar. Nakita ko nga wala gid siya magbago si Susan. Kung mabakal sang bago nga blaw si Luisa, mabakal man si Susan sang mas matahom sang sakay Maria Luisa. Daw isa ka kompetisyon ini para kay Susan. Iti kung magabo sila, nga wala magareklamo si Maria Luisa, haw? Bangod hindi niya ina mabuhat. Bangod sang jutay pa sila. Palangga ni Luisa si Susan. Wala siya nagareklamo sang ginahimo ni Susan. Kag tubtob subong, wala siya sang ginasugid nga hindi amo sa iya manghod. Bagod nga bisan anong buhato ni Susan, di palangga man siya gihapon mo. Mahimo man ina. Isa pa, anak naton siya. Apang nahadlok ako. Nga basi magpatunga siya sa tunga ni Maria Luisa kag Ben. Ano? Kagana kasi ni ka sila patsi? Sus, dumakibot ba kita sa imo yaman? Wala pa matabo ang ginakahadlukan ko ti Iban. Apang nabatsyagan ko. Nakita ko ang panulok ng ginapatungod ni Susan kay Ben. Salamat lang kay wala si Ben makatalupangod sina. Do pareho man balas ang natabo sa lalaki nga abyan sadto ni Maria Luisa. Mahirop sila nga mag-abyan.
Apang sang magsulod si Susan, naglain ang sitwasyon. Si Susan, nagapakig-upod sa amo nga solterito. Kag nabilin si Maria Luisa nga nagahilibion. Kag karon, daw nasat uman ko na ang natabo. Nahisa si Susan, nga nakaangkon si Luisa sang bana nga pareho kay Ben. Kag kung may mahimo siya nga makapabugal sa ilang nga duha, buhato niya. Kag bahala na kung ano ang matabo. Tama kalayo sa ginapabinsan mo yung patsi mo. Saan makahimo sila sang gabo si Susan sa tunga nila ni Junar kag ni Maria Luisa? Kag sa natabo nga pag-upod ni Susan kay Junar, makahatag lang sa kagamo sa kay Luisa kag kay Ben? Ibangod nakita ko. Nga buhaton gini Junar ang tanan para kay Maria Luisa. Nakita man ina ni Susan. Gani mahimo siya sang paagi nga maunahan niya si Maria Luisa. Hindi ako makahibalo kung anong ginapaminsar ni Susan. Ang nahibalaan ko lang nga mahimo siya sang gamos sa tunga ni Luisa kag ni Ben. Kag wala ako sang mahimo, agod nga balabagan ina. Pariho man lang gani kita nga wala makahibalo kung anong ara sa kaisipan ni Susan. Apang si Maria Luisa, wala sa hadong nga magpangita kay Junar. Ikaw mismo nagsugid sa ako nga ginhagad ni Junar si Luisa nga mag-upod sa iya. Kay ti ibaligya ng farm. Apang gintabog sa ni Luisa. Kaginhambalan nga hindi na siya magpahilabot. Kag mahilagani nga siwerte kay wala matabuan si Ben. Kay kunara si Ben, kung tani ginutda na sa sang ulo. Mas maayo pa tani nga natabo, ina. Hindi ko pa malimtan ang ginsugid sa ako ni Maria Luisa. Si Junar, nagkadto sa ilabalay. Kaginhagad niya si Maria Luisa, nga mag-upod na lang sa iya. Kay ibaligya na kuno ang uma. Ang natabo, ginkuhaan siya ni Maria Luisa sang shotgun, kaginpahog nga patsyon kung hindi ini maghalin. Hindi gid ako maghinulsol kung gintiro siya ni Maria Luisa sang shotgun sang tion nga ato. Be, ano? Batas mo man nga matabuin na? Nahadlok ako, Tiban. Nahadlok ako nga makatugas ang gamo si Junar sa pamilya nga ini. May ginaplano nga buhaton si Junar. Kag si Susan, nagapati man sang tanan nga ginahambal niya. Nakahibalo na ako kung anong ginapaminsar mo. Kag amo man sila nabatyagan ko. Nagaduha-duha kag may labot ina sa notice. Nga nagapahibalo nga ginabaligya ang umanan day Ben. Oo, Tiban. Daw kalayo. Apang hindi madula ang duha-duha sa akon. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama.
Basta Radio